19 ka nursing licensure examination Topnotchers gikan sa WVSU State University College of Nursing, Ginpasidunggan. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang paghatag ng Certificate of Commendation sa mga estudyante sa WVSU State University College of Nursing nga nagpangibabaw sa pinakaulihing nga nursing licensure examination. Nahibaluan, magluwas nga 100% ang passing rate sa universidad, 19 gid sa mga Topnotchers ang gikan man sa WVSU State University. Gani kadungan sang flag raising ceremony kaina sang aga, isa-isa nga ginatagan sang pasidungog ang mga Topnotchers. Rank 10 nga nakakuha sang 88.20% sa Day Maria Katrina Isabel Capulot Aligario, John Earl Albert Alvarez Luces, kag Maria Luisa Villarias Pelayo. Rank 8 nga nakakuha sang 88.60% sa Day Chelsea Sofia Bisario Acain, Mary Blessing Tuya Dibuque, Mary Therese Cundag Hambaro, Steffi Marie C. Lau, kag Aqueous Enero Salcedo. Kag rank 7 naman nga nakakuha sang 88.80% sa Day Francis John Patricio Gargarita kag Ernesto Tabobo Gargaritano III. Rank 6 nga nakakuha sang 89% sa Day Pauline Catong Castro, Sarah Joy Cabaluna Demetilio kag Mark Aaron Tomedo Martires. Rank 4 naman nga nakakuha sang 89.40% sa Day Carlos Jose Estacio Serrada, Pauline Marie Rubide Haro, Therese Angel Miss Peñas Lee, kag Emil Salinas Ong. Rank 3 nga nakakuha sang 89.60 si Emmanuel John Dorado Agabao. Kag rank 2 naman nga nakakuha sang 89.80 si Jezreel Cabases Alihid. Magluwas sa Certificate of Commendation para sa mga Topnotchers, ginatagan man sang pagkilala sang lokal nga panguluhan ang WVSU State University College of Nursing bangod sang kalidad sang edukasyon nga ginahatag sa mga estudyante. Nahibaluan, top 1 performing school ang WVSU State University sa pinakaulihi nga nursing licensure examination. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.